Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pitsa 21 na. Bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw? Kahapon, si Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo naghangkat kay Lieutenant Colonel Joby Espinido kag 355 pa ka mga police officers nga naapid sa narcolist sang administrasyon. Siling ni Anyo, abi, pakita kamo ebidensya. Ipakita nyo nga inosente kamo. Probahin nyo nga wala kamo sang kaangtanan sa illegal nga droga. Nya ang burden of proof ara sa inyo abaga. Ipakita nyo. Kwa kamo. Tipunan nyo tanan nga ebidensya nga magapakita nga kamo inosente. Amo ini ang palayag kag panghangkat kahapon ni Eduardo Anyo, ang sekretaryo sa Interior and Local Government. Sa niyabalan, init na ang pitkanay kung si Espinido nagapamalibad na wiper ang ulo nga wala sa kilabtanan sa illegal nga druga kag inatudlo ang pila ka mga politiko kag posible ang pila ka matag-as nga opisyal sang Philippine National Police nga responsable kuno sa pag-apid sang iyangalan. Di siling ni Anyo, kay Espinido kag iban pagid nga mga police officer niya abi, ipakita ninyo ang tanan nga ebidensya, i-submit ninyo sa mga ahensya nga amo ining nagakapot sang inyo sinikaso. Ang Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency, National Intelligence Coordinating Agency, kag Intelligence Services sa Armed Forces of the Philippines. Dito nyo isumiter. Dito nyo ang tanan-tanan nga mga ebidensya. Ang tanan-tanan nga pamatuod nga wala kamo sang kahilabtanan. Kay ti may validisyon pa ni, may investigasyon pa ni. Sabta ninyo kag ipakita nga wala kamo kahilabtanan sa illegal nga druga. Amo niyang paghangkat niya nyo, kay mantiga karakasagid, may mga priskon si Espinido, kag iban pa. Linya nyo wala na. Ipakita lang ang ebidensya, probahin ninyo nga wala kamo sang kahilabtanan sa illegal nga droga. Kay may proseso pa man ini, ipaagi sa validation kag iban pa. Di ka magad putak. Ang kinahanglan namon, ebidensya.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42 na. Ari na. Siling sang
DILG, may mga direktiba nga bag-o kay siling sang DILG, pagi kay Interior Secretary Eduardo Anyo, siling niya hindi bala mga tricycle gani, tricycad kag iban pa. Halin sang una, wala ini ginapahanugutan nga magtabok-tabok o magbiyahe sa mga dalan nasyonal. Kay malayi ini, ang tricycle kag pedicabs, ginadilian ini sa dalan nasyonal. Sa dalom sang Akta Republika 4136 Ukon Land Transportation and Traffic Code kag subuman gin-isyo sang Department of Interior and Local Government. Hindi na ni pwede subong. Siling sang DILG, bangod madamo ang nagakatabo nga aksidente, madamo ang nagapasaway nga mga tricycle kag mga pedicabs kag iban pa, kalabanan sini, disgrasyang matabo, wala pa lisensya, wala tanan, disgrasyang pasahero. So bangod sini, siling sang DILG, ari-ay, tagaan ko sang obligasyon ang mga alkalde nga mangin chairman, ang hipis sang kapulisan, amo ang mangin vice chairman, ang chairman sang Committee on Transportation or Public Safety, presidente sang Liga ng mga Barangay, head sang Tricycle Regulatory Board, head sa Department of Public Order and Safety, Planning and Development Officer, head sang Traffic Management nga opisina, kag Local Government Operation Officers bilang miyembro sang task force. Kinahanglan, panakpon ang tanan-tanan nga nagabiyahe sa mga dalan nasyonal kag ang nagapaso pakanto pakari ang pasaway nga mga tricycle kag pedicabs. Porte ni ang mando sang DILG siling niya manabat kamo kung hindi kamo magsuporta sining mando sang DILG. Kadugay na sini, ari ini sa aton layi, wala ginapatuman, damo gyapon pasaway, kag ginapabayan sa pila kakabanduhanan kag kasudaran. Bangod sini, kinahanglan niya i-enforce gid ang tricycle ban sa mga highway suno sa DILG. Wala ta mahimo, palangabuyan ini sa aton mga kauturan, gali kamo lang siling kubla kabudlay. Kaya may ara gali sang Akta Republika nga ginadilian. Posible guro pwede na hambalan niya sa mga subdivision lang nga biyahe, tricycada, tricycle da, okay lang. Pero kung nagagapaso pakanto pakari sa mga national highways, dala national, daw hindi naman amo. I-limit na lang sa mga lugar nga pwede sila kabiyahe, kaya manti palangabuyan man ini sang pila naton ka mga kauturan. Talakayon ini. Posible, mapatawag man ang mga alkalde, ang hipis ang kapulisan, kag iman nga mga ahensya sa gobyerno, sa mga tricycle operators, sa mga tricycad operators, kag iban pa. Nga amo ining mando sang DILG, nga hindi na pwede. Nga makapaso kamo, bisan diin lang, kay sigurado, dakpon kamo sa kapulisan, kag mando ini sang DILG, kung hindi pag-ipatuman sang hipis sang kapulisan, hindi pagpatuman sang alkalde kag pila ka departamento sang gobyerno, sila ang manabat sa DILG. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Diri kita, loan ka, dasig magproseso sa papilis ninyo, nubo kayong saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka mo makadto para sa pinakanubo nga saka. Federal Lending Corporation. Diin ini siya ara lang sa second floor sang Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa kapusan sa magloan, may mga satellite sila nga opisina. Ara sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Ini balang Metropolitan Lending Corporation, may ara man sa Corner Yungke, sa Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung magloan ka, nubo saka, kumplito na, dasig ang pag-ariglar sa papilis ninyo, Federal Lending Corporation, ang inyo kantuan, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Daw galalain gid si House Speaker Alan Peter Cayetano bangod kay sa Pizza 24 sa masunod nga Lunes, talakayo na sang Senado ining prangkisa sang ABS-CBN, isa sa pinakadako nga television network. Siling ni Cayetano niya daw ga lapas kamo sa kasuguanaw. Dapat niya dire sa amo ni magalin kaysa ka local bill ining franchise nga ni dapat masugod sa kamara. Di galalain siya kay Senadora Grace Poe. Niya daw pinagusto lang kamuda. Tigaling, ang kamara naman, nagsiling nga hindi nila matalakay kay kulang sila tiyempo. Ang punto ta, simple gid lang. Kadugay-dugay na sini, sang inapangabay nga prangkisa sang isa ka television network, tigin lumluman nyo man. Tilantawan na kay wala oras. Nya prote, maayo man niya, ipasiguro talang sentise.
nga samtang nga kung mag expire giman ang prangkisa sa among television network, sige lang gyapon ang ila pagpalayag sa kahanginan. Kaya porti na, o kaya'y nasubong sa isyu mo, pating mga nagtrabaho sa among network nga wala mag-regular talent gihapon. Ining talent kag regular gani, ini dilebatihan ining isyu mo. Amo na blakon artista ka, may kontrata ka lang. Amo na sa radyo blakon dramatista ka, may kontrata ka, may ginpirma ka na nga kontrata mo. Kung sa syudad pa, may kontrata ka man, may job order, may kaswal. Amo na yung nagkakatabo. Nami ni nga debatihan kung mag-abot ka sa Senado o kung pwede man sa Kamara. Nami ang isyu ni. Kay man ginasunod ka ini, kay man obra ini sang aton sini mga kadugo, radyo, telebisyon, kag pamantalaan. Nami bantayan para nga mabalanta kon ananogid ang matutod nga tindog ni kalida kag gobyerno sini pag-arangkada sa isa ka television network. Sundon ta ini kay man mangin tulunan naton ini sa aton sini trabaho bilang katapo sang media o kon jurnalista. Action Radio, Philippine Standard Time, lasay 53 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, lasay 59 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sini sa aton lawas? Nagabulig tinlo, pabakod ka nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob lang sa isa ka kapsula. Amo ini ang Evergreen Herbal Capsule. Dako mabulig sini sang Evergreen sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, hyperacidity. Nagadugang man siya sang kulang nga bitamina sa aton lawas, potassium, calcium, magnesium, zinc, kagiban pa. Kung kulang-kulang, dugangan niya. Amo ni ang mahimo sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Para sa aton ikaayong lawas, diri kita, Evergreen Herbal Capsule. Tilawin ninyo, mabakal sa tanan nga sanga. Sang Sincere Drug Store, Parmasya Caro, GNN Pharmacy, kag Parmasya Bago. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 7. Standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato, Action Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.